Center employee kag apat kay Banpa nagtaliwan bangod sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Executive Assistant sa La Carlota City nagpositive man sa virus sa City Hall ginpaidalom sa lockdown para sa disinfection. Sa balita national, DepEd liwatigin basurang bago nga panawagan nga ipaiway ang pagbukas ang klase sa Agosto 24. DOH hindi pag-iban ang pag-usar sang rapid test. Sa balita international, world leader maghahatag sang 250 million euros para sa mga biktima sang pagsigabong sa Lebanon. Sa sports balita, Draymond Green ginpapanaugan sang penalidad matapos nagpalayag nga dapat magbiya si Booker sa Phoenix Suns. Kag sa showbiz balita, Jolo Revilla nagapangabay sang pangamuyo para si amay nga nagpositibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Diin ang makin. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balita, una sa aksyon.
Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokala. Ginkompirmar ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiar ng chairman sa Bacolod IATF sang Bacolod City ang kamatayon sang lima tanan ka mga kompirmado nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City sa dong weekend. Sulo kay Familiaran, base sa iya nabaton nga impormasyon, ang mga nagkalamatay ang ginalakipan sang 69 anyos nga pasyente kag Iloy sing isa ka empleyada sang Land Tax Division sa mga syudad nga nagtaliwan man bangon sa COVID-19 tinanikdan nga semana. Suno sa Vice Alcalde, isa pa ka 30 anyos nga empleyado sang among nga talatapan kag ginaligar nga manguna nga natapikan o kunangin carrier sang virus sa may Land Tax Division ang ginbawian man sing kabuhi tinalikdan nga adlaw. Suno kay Familiaran, ginbawian man sing kabuhi ang isa ka babayi nga nagatrabaho sa call center sa mga syudad. Lakip man ang isa ka lalaki nga residente sang Barangay Sefania kag Barangay Banago. Ining mga kaso suno kay Familiaran ang magkabig nga local transmission. Leader, so supervisor, isa ka call center naman. Basta. May another death naman from the Land Tax Division. Oo. 30 plus. Isa mo na siyang first nga nag-positive dito. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Gain paidalom sa lockdown ni Bacolod Mayor Bing Lunadi ang Bacolod City Government Center umpisa subong adlaw Lunes para sa patigayunon nga disinfection kag preventive decontamination. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni City Administrator M. Ang ini nga mando ang ginpapanawag sang alkalde kasunod sang natabo nga kamatayon sang ila duha ka mga empleyado sang Land Tax Division nga nag-positibo sa COVID-19. Suno kay ang iningalihok sang lokal nga pangunuhan sa Bacolod ang nagatuyo nga maproteksyonan ang ikayong lawas sang tanan nga mga empleyado lakip na ang publiko nga nagapadulong man sa mga lugar. Suno pa sa City Administrator, pila ka mga talatapan ang magapadayon sa ginaoperasyon sa bahin sang Bacolod Old City Hall para sa pag-akomodar sa mga kliyente nga mayroon sang importante nga mga transaksyon. Base man sa mando sang alkalde, ang lockdown ang magalawig sa sulod sang isa ka semana. Disinfection kag decontamination, complete disinfection din sa kabilugan, including mga air vent. Nag-order si Mayor nga pa-disinfectanan. So, amo na nga the RDRRMO will need time nga isa-isahon gito ang mga offices. Dapat yan si City Administrator M. Ang gin-lockdown sa isa ka semana ang City Hall sa may syudad sang La Carlota umpisa subong adlaw Lunes. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni La Carlota City Mayor Rex Halanduon nga isa niya ka Executive Assistant akon EA ang naga-positibo sa COVID-19. Rason niya ginmando sining lockdown sa City Hall umpisa Agosto 10 kag magalawig tutob Agosto 17. Suno kay Halanduon na symptomatic ang empleyado kag sa karon naka-quarantine sa healing center sa Negros Occidental. Sa may banwas ang EB Magalona kaupod ang iya asawa nga nagpositibo man sa COVID-19. Suno sa alkalde, 16 sila tanan sa karon ang naga-home quarantine kasunod sa na-record nga nagpositibo. Apektado sa lockdown ang Main City Hall, City Mayor's Office Building, SP Building, Negosyo Center, City Assessor's Office, CMO Annex, Comelec, kag Post Office. Ang City Administrator's Office mag-assign sa scuttle workforce para mag-asikaso sa mga importante nga kinahanglanon sa mga syudad, ilabi na sa mga LSIs kag returning overseas Filipino. Actually, nag-start na kami disinfection sa Saturday and then daily ina siya sa City Hall Complex kid namon ng tatlo namon ka building. Okay. Sa Kabangan Plaza, no? Kay tungod niya may nag-positive ko nga isa ka executive assistant nakon. Dapat yan sila Carlota City Mayor Rex Halandoon. Sa dugang pang balita lokal, ginklaro naman sa management sang Grace Pharmacy nga as of August 10, wala sang empleyado sila branch sa may syudad sang Bago nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa management sang Grace Pharmacy, ila ginapasiguro sa publiko nga kaso nga may magpositibo sa ila nga empleyado. Sila mismo ang voluntaryo nga mag-seal off sang branch nga apektado. Magluwas diri ginapasiguro man sang pamunuan nga nagapatuman sila sa mga nagakaigo nga minimum public health standards sa tanan nga branches sang butika. Sa katapusan nga balita lokal, nakigsapol si Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa Technical Working Group si dalam sa Bacolod City Anti-Drug Abuse Council agod preparahan ang natalana nga deliberasyon para sa Barangay Drug Clearing Program.
Suno kay Gomez ilagin diskusyonan ang dugang pagsulundan gikan sa PDEA National Office sa ginpadala sa Regional Oversight Committee o ROC. Suno kay Gomez ang mga barangay sa syudad sa Bacolod nga kandidato para mangin drug cleared barangay among barangays 11, 13, 22, 25, 32, 34, 36, 39, 41. Barangay Felisa, Barangay Granada kag Barangay Pahanukoy. Ang 12 ka mga barangay ang igapay dalom sa deliberasyon sa mabot nga Setyembre 2. Ang aton deliberation, sir, sa 20th Regional Oversight Committee deliberation, pagahimuon diri sa Bacolod City coming September. That is why ginkuan ginamon ang Bacolod kay amo gani may ara sila 12 barangay na applicant para sa deliberation. Nabatian si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:18 Action Radio Philippines Standard Time. Mawali ang pag Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Doc, pa-check up po. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sabisan ano nga kalintangan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapal. Una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Liwat tigin basura sa Department of Education ang bago nga panawagan nga ipahiway ang pagbukas ng klase sa idalam sang blended learning sa mabot nga Agosto 24. Suno kay Education Secretary Leonor Brionesa, samtang nagapadayon ang dialogo sa social media, nagapabilin sa gihapon sa Agosto 24 ang target nga petsa sa pagbukas ng klase. Suno kay Briones kung ang mga bata ang pamangkuton, luyag na nila nga mag-eskwela kag hindi na dapat maghulton nga magabot ang tion nga wala na sila sang interes nga mag-eskwela. Pila ka grupo ang nagapanawagan nga i-delay ang pagbukas ng klase bangod ang mga eskwelahan kag manunudlo sang DepEd ang hindi pa preparado. Samtang hindi pagiban sang Department of Health ang pag-usal sang rapid antibody test para sa COVID-19 pero ang ahensya ang magapagawa sang guidelines sa tanan nga COVID-19 test. Una ginapahayag ni Dr. Antonio Dan sang Philippine Society of General Internal Medicine nga hindi na dapat usaron ang rapid test bangod nagahatag ini sa publiko sang false sense of security kag posible ining magaresulta sa pagsaka sang community transmission. Suno kay Health Undersecretary Rosario Vergere, hindi dapat pag-iban ang rapid test bangod may usar ini sa COVID-19 response. Ginpathagman ni Vergere ang rapid test ang pwede nga mausar sa mga pasyente nga nagaka-recover o kung mga pasyente nga ginakabig nga recovered. Suno pa kay Vergere sa ika-21 adlaw sang masakit sang pasyente, ang test ang ginapatihan nga accurate sa pag-detect sang antibodies, partikular na ang immunoglobulin G nga nagapakita nga ang pasyente ang naka-recover. Nagpanugyan si Vergere nga hindi dapat pag-usaron ang rapid test sa pag-screen sa COVID-19. Sa Nebloan, ginakilala sa gihapon sang Department of Health ang resulta sang RT-PCR test sa pagkumpirmar kung ang tawo ang mayara sang COVID-19. Sa dugang nga balita nasyonal, ginpahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga mas maayo kung si PhilHealth President kag CEO Ricardo Morales ang mag-resign siya pwesto matapos ginagpabutya gini sang pila ka health issue sa tungasang investigasyon sang gin-aligar irregularidad sa ahensya. Suno kay Lorenzana, kung siyang yara sa posisyon ni Morales, ini ang mag-resign bakod sa issue sa problema sa ikaayong lawas. Suno pa kay Lorenzana, kung siya si Morales kag may ginapangatubang nga masakit nga mag-aapekto sa iyang trabaho, pinakamaayo nga himuon na mo ang paghalin sa pwesto para makapahuway kag mag-ayo. Nagpabutyag si Lorenzana nga hindi konektado si Morales sa mga anomalya sa PhilHealth kag posible na overwhelmed lamang ini sa trabaho sang ahensya. Nagapati man ang defense chief nga iya personal nga kilala si Morales nga pareha sa iya nga isa man ka retired military general. Una sa balita, una sa aksyon!
Lasay sa 27 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports ug entertainment. Pagkatapos, gidamang sini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na
na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng Balita una sa aksyon! Kagkaroon sa lithali na sang balita international. Magahatag ang 15 ka mga government leaders lakip na si US President Donald Trump sang bulig sa mga Lebanese nga naapektuhan sa pagsigawong sa Beirut, Lebanon tinalikdan nga semana. Ang mga lideres ang nagpatigayon sang virtual conference ang ginpakigmahinan sang malapit 30 ka mga pungsoda lakip man ang European Union kag Arab Liga. Pero basta report gikan sa talatapan ni French President Emmanuel Macron, ang emergency aid ang nagdangat sa 252.7 million euros o kon 298 million US dollars. Ang France ang maghahatag sang 30 million euros. Si Macron ang pinakaunang first world leader nga nagbisita sa lugar sang insidente. Ginalantaw sang United Nations nga kapin 117 million US dollars ang kinahanglan para sa emergency response sa masunod nga 3 ka bulan para sa health services, emergency shelter, food distribution kag programa para malikawan ang paglapta sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports, balita again papanaugan sang penalidad sang NBA si Golden State Warriors star Draymond Green sang $50,000 sa dalong sang anti-tampering rules matapos iya ginpalayaga angot kay Phoenix Suns ace Devin Booker. Si Green ang ginpinahan matapos ang iya komento sang ini ang nag-appear nga guest sa analyst sa TNT Television sadtong Agosto 7 kag nagsuhestyon nga dapat magbiya na si Booker sa Phoenix. Sa nabuan ng NBA ang may stricto nga rules angot sa player-to-player tampering kag ang antes ang 2019-2020 season nagpasiguro ang liga nga mangin strikto sa anuman nga bayulasyon sa regulasyon. Una sa balita, una sa aksyon! Sa showbiz balita, pangamuyo ang ginapangayo sa karon sa aktor kag politiko nga si Jolo Revilla para si amay nga si Senador Ramon Bong Revilla Jr. nga nagpositibo sa COVID-19. Ini ang gin-share ni Jolo sa iyang Facebook matapos ang pag-anunsyo man sa iyang amay nga nag-positive ini sa virus. Suno kay Jolo nga karon Vice Governor sang Cavite, asymptomatic ang iya amay samtang negatibo naman sa virus ang iya iloy nga si Lani Mercado kag iban pa nga miyembro sang ilang pamilya. Sunod sa aktor, dako ang mabulig kung ululupod nga nagapangamuyo kag nagapasalamat man ini sa mga nagasuporta kag nagapalangga sa iyang pamilya. Nagpaidalom sa test sang senador matapos nga may isa sila kaupod sa ilang balay ang nag-positibo man sa masakit. Sa itong Marso, isa ka staff ni Revilla ang napatay bangod man sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 36 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong adlaw Lunes, Agosto 10, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio!